mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag ipakinabang sa sambayaran, walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radyo! Aksyon! Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto Pilipinas! Aksyon, balita, banat bulig magapalayag na sa sining adlaw mga kaaksyon sang Miyerkules. Yari kita sa ika-22 ng petsa sa bulan sang Hunyo tuig 2022 mga kaaksyon. Kamustang mga kaaksyon ta sa sining udto? Katsibog na siguro halos karabanan nga mga kaaksyon naton. While pamati diri sa aton sining pangalagad, welcome diri sa inyo sining palatuntunan. Kamusta mga kaaksyon ta sa mga kapurukan kag kabarangayan diri sa syudad sang Bacolod? Welcome diri sa inyo sining palatuntunan. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Dalunta dugay-dugay ang mga balita gikan sa aton sining mga aksyon reporters plus ang aton sining mga balita nasyonal gikan sa News Center sa Aksyon Radyo Bacolod plus ang aton sining mga local and national issues mga kaaksyon. Kamusta nga aton sining mga kaaksyon sa sining udto kabayonta nga oks lang kita sining mga inoras plus ang aton sining mga kaaksyon dra sa probinsya sang Negros Occidental sa mga banwa kag syudad mga kaaksyon kalakip man sa oriental side nga nagapakigupod na diri sa aton sining pangalagad. Plus ang ato sining mga kaaksyon sa isla sang Guimaras sa syudad kag probinsya sang Iloilo sa Capiz, Aklan, Antique. Kamusta kamo mga kaaksyon amon sa kahanginan? Welcome diri sa inyo sining palatuntunan kag tubtob sa malabutan sa aton sining waragwag sa sining udto. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Sige karon dugay-dugay aton hibaloon ang mga report sa aton sining mga aksyon reporters daw pila ng kaadlaw ang nabilin kag salyada ng bagong set of officers sa mga alkalde kag vice mayor no kag mga konsehal sa palibot sang probinsya sang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. More or less mga 8 na lang kadlaw ang nabilin kag masalyada na sila sa bago naman nga palangakuan sa aton sining renda sang gobyerno mga kaaksyon. Sa kinanda na ko ang inyo sining kaaksyon sa kanginan aksyon Rex Cantong.
Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa atong sining pangalagad karon dugay-dugay ining balita sa Kapitolyo may kangtanan sa sining padayon nga kooperasyon sang mga pumuluyo sa syudad sang Cadiz ginaligar sang alkalde angot sa handom nga mapadayon ng alert level 1 masunod nga bulan no? Ano pa ni abing kooperasyon nga ginatawag ang liga sa Cadiz City Gym puwerte nga tawo ya mo gagilinutok man kooperasyon bala na ayo may face mask lang gyapon amo lang na mga kaaksyon bisan din man siguro nga mga LGU subong bisan dre gani sa syudad sa Bacolod sige ng mga liga sa mga basketball no sa kay James to gani nga area do puwerte man tong pa-basketball James no gaintra ka man to James wala ka gintra kay tuyo mo ang pila ka mga areas diri sa syudad sa Bacolod may liga na gani Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. ang Stefania ganito kuha na ho gapangimbitara submission sang line-up sa idalom sang ISKEA kay mapaliga man ang Stefania mo on July the first week sang July blato ay kasadya no mayo man sige lang basta importante ating social distancing na dula na gidmana daway naman social distancing na kuha naton na batian plus ang ating ang face mask ara gihapon prong iban nga lugar ya daway na gid ka face mask sa area sa Bacolod City Government Center gabalita ni Aksyon Dale Salazar Councilor-elect Saison interesado nga mag-chairman sang Committee on Finance and Appropriations. Sa balita naman sa BCPO, gabalita ni Aksyon Eric Magbanwa, pulis nga nakalutang sang duha ka sibilyan sa Barangay 31 sa siyudad sang Bacolod nakipag-areglo sa mga biktima. Pulis ginrelease matapos ang 36 ka oras nga pagkapreso sa Police Station 4. Pero ang administrative na reglo man sir, hindi man mapatihan ba? Ang crime siguro mareglar pero ang administrative ambot kung mareglar ya ang mga kapulisante okay man lang mareglar. Tigay nagpareglar man gurong mga biktima mo. Ay kabudlay mga sitwasyon no pero kung napuruhan areglogid ontay kahig mga kaaksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa balita naman sa Negros Occidental Provincial Police Office sa Nokpo makabulig ini sa BCPO sa pag-solve sa mga kaso pinaagi sa nagakaigo nga koordinasyon kag informasyon. Top 4 sa drug watch list ang Talisay PNP arestado sa drug buy-bust operation. Sa balita naman kay Aksyon Alvin Graba sa patrol kaso administratibo bato kay Police Master Sergeant Chief D. Sukatan yara na sa first stage sang PIAS. Ate yara na gidman galia. Kaga sa balita naman kay Aksyon Roger Gotib sa siyudad sang Cadiz isa ka persona nag-turnover sang iya armas lutang sa Cadiz City PNP kapulisan mas ginistrikto ang pagbatuman sang tukhang kontra armas lutang.
Sa balita naman kay Akson Nelson Patinio sa unang distrito sa Banwasang Calatrava, inkwentro sa tunga sang North Negros Fighters Rebel Group kag tropa militar nagluntad sa barangay Minapasok, Banwasang Calatrava kaina sang aga. Ibaloon ta na karon dugay-dugay kung anong resulta sini mga kaaksyon samtang balita naman kay Akson na Vigia Pasible sa ikalimang distrito, babae nga isa ka street level individual arestado sa drug by bust operation sang kapulisan sa Banwasang Isabela. Sa balita nasyonal mga kaaksyon, guidelines sa paghatag booster shot sa mga kabataan ginrelease na sang gobyerno nasyonal. Kaga masobra 89 bilyones pesos nga balor sang illegal nga droga na confiscate sang otoridad sa idalom sang administrasyon ni Duterte. Dako-dako ba mga 89 bilyones pesos nga balor? Ay, pertino. Pilipinas preparado na sa in-person classes sa piyak sang liwat nga pagsaka sang COVID-19. Kagagrupo sa mga manunudlog in question ang halog nga physical distancing sa classroom. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Puling. Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo. Sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:04 na nga ton oras, 12:04 na mga kaaksyon. Sige, sa mga kaaksyon ta, i-like lang kag i-share ang ato sining Facebook page, tapos ipadala lang ang inyo sining mga greetings kay tirahon tay na dugay-dugay sa aton sining pangalagad sa inyo sining palatuntunan. Sige, daligid lang mga kaaksyon, standbyan ay. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Si Akson Elmar Madera nagasaulog sang iya sining ika-19 nga kaadlawan subong adlaw. Ika-19. Sige, happy birthday kay Akson Elmar Madera. Sining adlaw mga kaaksyon, ang panamyaw halin sa mga kapamilya mo diri sa Akson no Radyo Bacolod. Sige, daligid lang mga kaaksyon, standbyan ay. Magabalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Kabulay. Ayos, manamyaw tanay sa mga kaksyonta nga nagapamati sa siringa udto, no? Kay Jory Pomosino, salamat kay Jory Pomosino. Ayos, dagang salamat kay sir. And sa mga kay Alexander John Terwell Parikoy, salamat gid, no? Thank you gid paring Alexander John Terwell, no? Alfredo Sidigo, salamat gid. RC Casipe, Gisato Tisano Faustino, Cathy R. Calatrava. Thank you so much, Cathy R. Calatrava. Madam Verinia San Antonio Olpenda. Edmar Kilitar, Maria Victoria Paredes Ngo, ka Patrick Saludares, no? Marilo Travilla Katinoy, Apple Iscartin, no? Apple gidman kun Apple. Iscartin, Ana Sinoro, sa kay Jose Melo, no? Eprek Mandioya, Mitsa Dico, Marinel Parcon Anima, Lenrose Hilardino Bernadas, no? Salamat gid. Thank you gid. Salamat gid.
Ayos, Maria Paredes ngo, salamat gid. Marilo Travilla Catinoy, salamat gid, no? And may lang nga pamati man, daligid lang, kailan taon tanay di ba? Okay, Maricel Parcon Anima, ara naman RC Kasipi, no? May lang udto lang RC Kasipi. Sakay Kati Calatrava, watching live from Singapore. Thank you so much, Kati R. Calatrava, no? And sakay Nides de la Rosa Rodrigo. Salamat gid Nides de la Rosa Rodrigo. Nagamonitor ko permi sa imo programa kada udto. Okay. Sa Barangay 29. Thank you so much, gid Madam Nides de la Rosa Rodrigo, no? Marilo Travilla Catinoy, salamat gid. Jorini Pumusino, Joan Salmiti Isiha, salamat gid from Barangay Gintuban, Isabela. Ayos. Sige, Angelo Minolteo, thank you man. Angelo Minolteo. Ayos, sige, daligi lang mga kaksona. Standby yan ay matagtapila ka mga commercial sa balikan ko lang kamo sa Diligi Lamang Madugay. Ang beach, ang paborito nga katuan sa mga pamilya, kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sang matahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050. Ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kon ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa akong layi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kon kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi pinagamat-amat ko man saka ang tubig. Actually, ko po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga plastic para traffic to or traffic dito sa sulod ang Mang continuous ring ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing.
batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa bilakang mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak. Bulig! Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig! Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pabalik na diri sa aton sining pangalagad Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:14 ng aton oras 12:40 na mga kaaksyon. Sige, daligid lang ha sa mga kaaksyon ta. Pag-relax sana ay Aksyon Alvin Graba, standby sa patrol, no? Inimay kang tanan sa live extension na Coffee Mix or LF Coffee Mix. Ang pinakauna nga ready to drink coffee mix nga may vitamin. Ang beach, ang paborito nga katuan sa mga pamilya, kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing batahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations, sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin. Serbisyo! Ayos, kadtuanta si Aksyon Alvin Graba sa balita sa patrol kaso administratibo bato kay Police Master Sergeant Jeff D. Sukatan yara na sa first stage sang PIAS. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Alvin Graba sa patrol. Aksyon Alvin.
Aksyon Rex sa piyak nga may areglo na between Police Master Sergeant Jeff Disukatan kag kay Richard Jimenez upod na diri kay Jorem Sibog. Still magapang tubang gihapon sang kaso administratibo si Police Master Sergeant Jeff Disukatan. Iniya base man sa pahayag diri ni PIAS Provincial Director Lieutenant Colonel Joe Marie Oxenio. Sa diin suru sa iya natapos na ang ila sining first stage ang motu proprio investigation sa Internal Affairs Service diri sa probinsya. Now moving forward na sila Action Rex another stage which is the pre-charge investigation para diri kay Disukatan. Sa diin si Disukatan Action Rex ang padalaan naman sa Sabpina para naman sabton ang pagpalupok sini sang iya sining armas nga nagresulta sa pagkapilas ng Jimenez kag Sibog. Ginariglar ning duwaya? Ginariglar na ni ang duha Sino allegedly. nagariglar? Amo ning Siya eh. nareglo na ni siguro ni Hindi tama na sila mabaso lang. Yes, Kung Action na Rex. magpariglo sila, ilaman na diretso. Gani man ila na diretso pero on the part sa PNP Action na Rex kay Oxenio bisan may areglo na sa duha between Jimenez and Disukatan. Still ang kaso nga kriminal against Disukatan magapadayon gihapon Action na Rex. In fact sining kuan Action Rex kung magpadala na sila sa ining ginatawag nila nga sa PINA for Disukatan diri na i-analyze kag pag diri na mahibaluan kung bala may anong kadadalman kag diri naman Action Rex kung may makit-an base sa investigation, evaluation sa Internal Affairs Service kung may substantial evidence kag probable cause ang ining natabo nga shooting incident Action Rex mahimo na kag kung may pamatud-an nga may sala si Disukatan masabit naman na sila sang report ang PIAS Recta sa Regional Internal Affairs Service kay ang may recommendatory power diri ang RIAS Action Rex para naman ipaidalom na sa summary hearing ang ining si Disukatan kag Dito anong status ni Disukatan eh? kuan Action Rex may kaso gid administratibo Pero status tayo niya. anong status siya sa duty ya? I-check ta ni Action Rex kay Director kay PD Lieutenant Di man Colonel kay Marter Guro, kay under sa kay Marter. Okay, under ni siya kay Marter Action Rex mo. Nagaro intra pa sa mga crime nga gaslinamo na nga daan, nagintra pagid sa dugang pagid sa katol sa ulo ni Colonel Marter ni. Sumakon mo na yung dugangan pa. Kita mo yung asod-asod niya klase tiniruhay. naman. Oo, na dugangan Dapat pa. ibutang na to sa regional office oh. May aramang kita ginatawag balang regional ang pihaw bala Action Rex personnel holding kwan. Oh, dito sa RP House ay butang sa regional police housing authority guro na. Oo, holding center ni siya. Holding Action Rex. center. Oo. Oo, Dito na kagadra. sa butangan na pinding sa kaso niya kay ti klaro man ang nagpanglutang siya. Correct, Action na Rex. Ang muna ang isa sa mga bagay diri nga ginapadalman man kay actually ang may recommendatory power nga kung halimbawa kunti ang hearing gali subong kung RIAS o kung PIAS mauyat o Internal Affairs Service dinhi pares ang uni nga malawig ya tag isa ka tuig. This time isa lang ka bulan ang summary hearing Action Rex. And after the summary hearing, ang recommendation karon sang Internal Affairs Service diri na magadepende Action Rex kung ano ang silbing penalidad against diri kay Disukatan. Ari ang pahayag ni Lieutenant Colonel Joe Marie Oxenio. Nakadungan naman man ang investigator sa Station 4. So, according sa iya, kagang victim mismo na daw hindi na sila willing magpursu sa criminal case.
In fact, nag-execute sang affidavit of disinterest. Pero gin-inform ko sila, pati ang victim, nga even though kung hindi siya maglagas siya sa criminal case siya, kami sa iya siya because ang amon nga mo to po prayo power, makandakit kami sa investigation. So, ang admin case niya mag-on bit, masigi gina siya. Sa piyak sinisan nga may ara na affidavit of non-interest ang complainant nga si Jimenez, still si disukatan mo pangatubang yapon administrative. Yes, maatubang bit sa gyapon sa admin case sa mo. Sir, after the MPI, what will be the next move? So, after bisa nato nga investigation, so kung may need nga i-elevate siya sa summary hearing proceeding, ipa-elevate agad siya. This would be the time nga ikaw mismo, sir, mag-remove siya. Hindi, depende. Nasa sa aton nga regional office kung sino ang i-designate nila nga summary hearing officer. Kay sometimes pagka non-commission officer ang nagakapot non-commission lang. So kami nga provincial superintendent ang PCOs man. Pero depende sa aton nga regional director kung sino ang i-recommend dyan o sino i-designate nila nga summary hearing officer. Kung ako ang i-designate na kon, so ako gid na makapot. Padalaan ni siya sang subpoena in English? Yes, oo. Bali initially na tagaan man na sila naton due process, ginapasabat naton kung may mga merit or sometimes depende na sa region kung matunon nila atong among recommendation, most likely ginapaproceed na nila sa summary hearing. Kung gin-recommend namon may basis para mag-proceed ang summary hearing proceedings, may aragin. Action Rex, amo na ni ang findings karon sa Internal Affairs Service kagamo ni mga bagay nga pagakulaton man ni desukatan. Report gikan sa patrol ginadulong sa inyo sang Life Extension Vitamin D3. Ang beach ang paborito nga katuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing batahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag Patrol ini si aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa pagkaulod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat ginakson Alvin Graba. Balita gikan sa patrol, no? Okay, sige. Sa iluanta na yung balita ni Aksyon John Diaz kay ang tropa sang 79th IV Masaligan Battalion sang 3rd Infantry Division sang Philippine Army ang nakainkwentro sang more or less na pulo ka mga ginaligar CPP NPA sa sitio Tinibyangan, Barangay Minapasok, Bandua sang Calatrava, Negros Occidental, no? Mga lasais kay nasang aga nagtuhaw ang ining encounter mga kaksyon. Sige, aksyon na John Diaz standby sa patrol, no? Para sa sigurado gid Dario Life Extension Super Fiber anay kita, no? May connection sa maigko nga kulo na manubo nga immunity, rason madamo sang ginabatsyag nga masakit kag hindi regular ang pagpamuhin. Ang solusyon sina Ang beach ang paborito nga katuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing batahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una,
Jan Diaz sa Negros Occidental Provincial Police Office sinimay kang tanan sa enkwentro nga natabo siningaga sa Banwa sang Calatrava. Kag ini may kang tanan pagid sa Nokpo makabulig sa BCPO sa pagsulbar sa mga kaso paagi sa nagakaigo nga koordinasyon kag informasyon. Yari ang countdown sa report ni Akson na Jan Diaz sa Nokpo. Akson Jan. Action Rex naglawig sang 15 minutos ang binakbakanay dito sa Nabukid Gabahin sang sitio Tinibyangan, Barangay Minapasok sa Banwa Street sang Calatrava sa nagduntag nga engkwentro kay ina mga alas 6 ang takas sang aga sa tunga Action Rex sang 79th Infantry Masaligan Battalion sa Idalom sang 303rd Infantry Brigade kag 3rd Infantry Division sang Philippine Army kontra Direction Rex sa pila ka mga rebelde nga grupo nga ginakapatihan membro sang Northern Negros Front sang Communist Party of the Philippines New People's Army Terrorist Group. Kay 303rd Infantry Brigade Commander Brigadier General Inocencio Pasaporte subong hulat pagid sila sa kompleto nga detalye may angot sila naduntad nga engkwentro sa area sang Minapasok. Pero based sa inisal nga impormasyon nga ginpalabot sa ila, mga more or less pulo ka mga individual o kung ka mga armado nga lalaki o ka mga individual Action Rex ang nagkikwentro sang 79th IB samtang sila nagapatigayon sang patrol combating dala sa Nabukid Gabahin sang Barangay Minapasok. Ang pulo sa kami individual, to ang nakaengkwentro nila, and eventually after 15 minutes, nag-retreat o kunabi, nag-isol yung mga rebelde, pataklad pagit Pabukid nga bahin sa Barangay Minapasok. Kag subong ongoing pa ang hot pursuit operation sa mga militar. Pagpagdari ni Pasaporte, may ara sa mga blood stains nga nakitaan o kung mga dugo, abi, tulo-tulo sa dugo nga nakitaan sa dalanon kung saan nagpalagyo ng ining nga mga rebelde nga grupo kag subong gina-check pag ito nilang area sa mga mahimo nila ma-recover Action Rex kahit yung pagpati diri sa militar medyo naglawig sa pila na ka mga inadlaw ini mga rebelde dira sa mga lugar kag ilang pinakatunutuyo diri Action Rex alegasyon ni Pasaporte daluyag nila kwaon ang kontrol sa liwat sa Barangay Minapasok kag para ilaman liwat man makapatigayon sila sa pila ka mga puwersa kag recruitment dira sa area. Kaya ambal din ni Pasaporte ni Barangay Minapasok, isa sa mga lugar nga ginatutukan sa Philippine Army nga maklear nila agod nga India Action Rex ini masudlan liwat sa mga rebelde nga grupo ang barangay. Ang mga pila ka mga programa man ang ginapatigayon dala nila sa Barangay Minapasok o galing kay tinaga pangita lang sa tiyempo ini mga rebelde nga grupo nga kon mahimo bla makapenetrate sa liwat sa lugar kag ila nga masulod. O galing nga din ni Pasaporte Action Rex may pila ka mga persona o kunabi nga mga individual dala sa barangay nga nakahadlok na gid no sa sitwasyon nila ilabi na sa tion nga may mga armado nga grupo nga nagakadto dala sa ila. Rason ko nga ang ila ginahimo sa tion kay mga suspetsoso nga mga individual nga nagapadulong dala sa area sa Minapasok gilayon sila nga nagareport sa malapit nga mga militar battalion company sa norte nga bahin sang probinsya nagareport sila sa ginagaan man sang Action Rex sang mga militar. Sa subong, ang report wala sang pilason o kung nasamaran o kung napatay sa bahin sang militar. Sa bahin naman sa mga rebelde, hindi pa gid makonfirmar ni Pasaporte kung sitwasyon Action Rex. Yan ang lipot nga statement ni Brigadier General Inocencio Pasaporte sa itong interview. Ang mga grupo ka terrorist ay gusto mag-recover siya. Okay. So, pinapasok na. Labas na po. Madamang information kami mga special na pero wala man sa injured or so parang initial report sila wala. Pero sila mag-update lang kasi kami wala sa mga final report sa Action Rex sa Madrid ni Pasaporte do na bukid gini nga bahin sa lugar sugod tulat pa sila sa kompleto gid nga detalye as to content individual lang gid bala kay gina-identify to nilang area kung may mga recoveries to karon like pila ka mga subversive documents to nila may baluan ang mas komprehensibo pag nga impormasyon may angot sinagluntad nga encuentro Action Rex dala sa Banwa sang Calatrava. Sa iban pa nga mga balita, gingkwalaton siyang pagpahayag ang Negros Occidental Police Provincial Office angot sining asod-asod ng mga insidente o kaso nga nagluntad sa may Bacolod City Police Office. So, ang Baldoni Police Lieutenant Abigail Donasco, ang spokesperson sang NOCPO, sa subong ang ilagi lamang matag nga bulig diri sa BCPO ang proper coordination kag impormasyon nga mahimo nila matag sa tiyon nakabaton man sila pinaagi sa pila ka intelligence report
Tunod diri kay Donasco Action Rex nga may ara ginapatigan ng investigasyon ng BCPO angot sining mga kaso hindi man nila pwede nga silabi makando sa mga cases o kung mag-penetrate sa mga kaso kung mga lain sila nga unit Action Rex. Isa pa ito karasyon miging patag diri ni Donasco lain-lain nga unit may ala sa Red Power ang NOCPO kag BCPO rasod ko nga hindi sila maki-intervene sa kanunuman ang development o kung lakat sa investigasyon. Pero nagpasalig diri si Donasco nga sa tion may mabaton sila nga mga impormasyon gikan sa intelligence unit pwede gid nila ma-feed o kung matag impormasyon sa BCPO ilabi na ko ini makabulig agud ma-identify ang mga suspetsado o kung motibo o kung ano naman impormasyon nga makabulig sila ginapatigayon investigasyon. Nagapati diri si Donasco nga kung bukas di man ang BCPO sa anuman nga mabulig o amuman Action Rex nga bukas sila kung kinanglanon sang BCPO sang proper coordination dito ilabi na ko ng ila nakitaan nga mga individual nga involvado sa kaso nga nagluntad diri sa BCPO sakop na sa probinsya sang Negros Occidental. Yari si Police Lieutenant Abigail Donasco ang spokesperson sang NOCPO. When it comes to the accomplishment, sir, ang accomplishment sa BCPO is sila ginaya and ang aton man di sa NOCPO is aton ginaya. So, as much as we would like it to help with the operations, but ang aton lang gid mabulig is assistance lang gid with the BCPO since may unit performance evaluation rating man kita and every city and province is rated in that way. So, amo lang na, we can coordinate with them, they can coordinate with us when it comes to the assistance. And, of course, maagigin na siya dyan sa ating region, if ever additional man ilang kinanlan sa BCPO. Yes, amo na siya, sir, ang pag-solve sa crimes, may ilaman sila nga investigation team, lahat man dirita, po. As I mentioned earlier, ang coordination lang din, sir, assistance ang aton mahatag, but we cannot go to the extent na buslan na natin sila. Actually, sa mga na-mentional, Dre, sa may Bacolod City Police Office, sining kakulang sa police personnel nga na-assign Dre sa pila ka mga unit, ilabi na ang dala sa mga dalanon, ang god mapatigal sa police visibility. Ang balde ni Donasco, kung ginakulang ang BCPO, hindi man gilayon nga makapadala sa augmentation force, ang NOCPO, bangod nga ang desisyon, kag ang mando, mahalin kinini sa Police Regional Office 6 o Control 6 Action Rex. Balik gikan sa NOCPO, ang ka-aksyon nyo, Aksyon Jan Diaz, so nasabito na sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat kinakson na John Diaz. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Action Dale Salazar standby. Aryo, mas dako ang mabulig nga pagpalawig sang kabuhi kung nagatumar sang DTEX. Ang beach ang paborito nga katuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing matahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo nga ang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050. Ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa agon lahi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kon kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual.
isa ka grupo o kunsang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo. Katuanta na yung balita ni Aksyon na Dale Salazar, Councilor Electo, tadi sa isun interesado nga mag-chairman sang Committee on Finance and Appropriation sa City Council. Yari ang countdown sa report ni Aksyon na Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Aksyon Dale. Action Rex nagpabutsal sang interes si Bacolod Councilor-elect Jude de Saison ng pamunuan niya sili ang pinakadako no nga komitiba sa sanggunang panglungsod. Amon siya ang Committee on Finance and Appropriation. Pero ginklaro din ni Saison Action Rex nga wala pa sang final kundi tentative pagid lamang ini kag kun siyang paghamalon luyang yang mauyatan ining komitiba no chairman sang Committee on Finance. So, kay Saison, siya sining political career, wala pa rin siya ka-reaction Rex kupyat, no, sining komitiba. Kag in kaso magidman nga madayon, amo na siyang unang nga tion nga iya pamunuan ang dako nga komitiba. Sabay naman ni Councilor-elect Jason Villarosa, posible siya ang masunod nga chairman sa Committee on Tourism, lakit man ang Committee on Information and Communications Technology o kun ICT. Kung madumduman action na si Villarosa, siya ni ang nag-upod sa mga pagsinapol ni Bacolod Mayor-elect Benitez angot sa preparation para sa Mascara Festival 2022. Kalsabay naman niya sang ICT bilang isa ka millennial, according sa iya, mas advantage action Rex kung ang chairman sang ICT ang mayara sang ikibalo angot sa teknolohiya. Kung madumduman na tiwalo ka mga konsehal from Team Asenso, and then apat from Grupo Progreso. Ang chairmanship sa komitiba formal nga may baluan sa first session nila sa July 6, 2022. Haring tinoga ni Councilor-elect Jude Tadeo Saison. Ang isa sa nilalantaw ko is chairmanship sang finance, no? Kag so far mo man isa finance, no? Mm-hmm. So wala pa, that's tentative of course, no? Hindi pa na yung final. Until the presiding officer has banged the gavel on the approval of such, hindi pa nagtalan final. That's all tentative. Mm-hmm. Other than finance, Councilor, di ba usually may 2-3 na ka mga chairmanship? Usually 2-3, no? Iban depende niya, right? Bang isa man lang gusto nila. Mm-hmm. No? So it really depends on the body, no? Kung anong matabo na. No? Action Rex, sa portion nila man sang tingog ni number 1 councilor nagligad nga may na election si Councilor-elect Jude Saison. Karon sa hapon last 2 magatubangay ang duha ka mga transition teams ang incoming kang outgoing administration diya sa may Mascarahol sa Bacolod Government Center. Hara man Action Rex sa presensya sang DILG nga muni ang mag-oversee man sa pag-turnover sa mga dokumento sa tunga sang duha ka mga transition teams. Update kag balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action nyo, Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Rad. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat Aksyon na Dale Salazar. Balita gikan sa area sang Bacolod City Government Center, mga ka-aksyon, no? Sige, thank you Aksyon Dale Salazar. Aksyon na Art Tayhopon, standby anay noy ining
problema naton bala sa car aircon naton bala inang Ang beach ang paborito nga katuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing batahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa kung lahi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kun kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan balita ni Aksyon Artay Hopon sa Kapitolyo, padayon nga kooperasyon sang pumuluyo sa syudad sang Cadiz ginaapilar sang alkalde angot sa handom nga mapadayon ang alert level 1 masunod nga bulan. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Artay Hopon. Aksyon Art. Action Rex, unahon ko nagadali niyo kay bagugin lang nagpalayag si Atty. Diaz, ang provincial administrator, sa pinaka plano ni Gova kag mangin kabahin sang inaugural speech niya, especially ang pag-set up o pagkompleto na no, sang nagakaigo nga plano sang gobernador sa bilog nga probinsya sa Negros Occidental, especially sa sulod sang 3 ka tuig nga liwat nga magapangaragad ang gobernador umpisa sa June 13 noon time. Di mayari diging plastar, especially ang provincial administrator kung paano ini tanan asikasuhon ginalakipan ini no, sa pila ka mga plano pag-address sa ginakabarakang food crisis o kung food shortage kadang pila pagin ka mga priorities kat pagatutukan pero initially ay giging bugat peritaran kay itugyan niya no, sa report o kung sa inaugural speech sa gobernador nga ma-plastar ini tanan sa piyak na bahin gin-check na to na kaya ang Cadiz City yung pinaka-latest subong status o data nga ginahatag ni Mayor Salvador Bading Escalante na nabot ang Action Next ang 80% kung population protection o kung pagbakuna sa mga pumuruyo dira sa syudad sa Cadiz. Amo rin ka rin reason nga mutunggin mo mo kay na ang mga basketball nila dira nagasigi si Jim pero isa din yung klaro ni Mayor Escalante nga sila nga ti ang regulasyon yan kung wala ka sa vaccination card nga present hindi ka makasulod Action Rex sa ila arena kung sa ila dira nga Jim. Okay. Sila nga kay ginasigi namon Japon ni advice police kag sa mga nag-facilitate sini. At tumantugan ni si Lieutenant Colonel Heljan Despimo kapon nga lig nila. Basket siya, ano yun sa? Aga patuman sang security. Why sa basketball, no? Kung na-imbitar ito na ito, kag luma yung kondisyon ni... Damo ka tao mo. Damo, ganit ito sila nga mo na ginarikuha na mo na sila nga. Hindi tagin mapunggan kahit dahil sa alert level 1 Action Rex ang gathering, pwede na mo. Tisiling nga galing nga mo na naisling ko sa mga kapulisan. Yung police, of course, isa-isang ginatinguhan nila at least
ang tao hindi malipat bala nga kung ay ka malang nga basketball kay kung nga basketball ka kalaw ay malaguro kakapoy nga may pugong ilong mo sa pusal Do parehas man sa mga league subong sa nasyonal nga ating mga players sa mga referees da bisan pang coaching staff kagang basketball players nila ganing ko nara sa bench nila gapang masgid Ang mga ginano, silang na mayor, silang hindi ta naman po gano'n subuho. Importante lang rin ang pumuloy at deres kadis nga nagasunod lang gihapon sa pagsuksok sa face mask. Kag tinguan gid nga mag-cooperate. Kaya handong din nila nga ma-maintain ini, mapadayon until next month. Actually, pinalakadlaw sa Rex nga 0 case ang Cadiz City, wais na kaso silang ni Mayor. Sila nga gani isa para buton nga June 24 sa ginatawag na kuan bala St. John the Baptist nga festivity. Sila nga kuan gina mga pamilyang magkaradto na sa mga resort kinanglan kuan gid halong gid kamo kag padayon nga kung mahimo ang health protocol ang dapat i-consider kay sila nga nami subong diri kay sa una ang booster shots nga para senior citizen nga problema namon amat-amat na inasubong nga nagataas ang porsyento sa mga nagapabakuna. Yari ang parayag ni Mayor Salvador Bading Escalante. As in case subong, 0 case kami gyapon sa Cadiz. More than 80% na ang vaccinated sa total population. That includes ang mga senior citizens. Na-delay kami ito before because of low response sa senior citizens. But right now, na-reach naman naman ng 80%, so that's why na nag-level 1 kita. So as we speak right now, hopefully ma-sustain naman, ma-maintain naman, 0 case kita di sa COVID sa Cadiz. Actually, booster sa mga concentrate sa booster, sige kita gawa, and may arap man yung walk-in ng mga booster areas and vaccination. That is why ginalaw na naton ining mga sport fest ninyo, pero may ginamonitor ginayagyapon, sir. Hindi ka kasulod sa Cadiz Arena kung hindi ka vaccinated. Kung hindi ka kasulod kung hindi ka vaccinated. So, present the vax card mo din. Ito masulod. Ang mga sulod sa persona sa parayaga Japon. Bading Escalante ang alkalde dira sa sulod sa Cadiz. Susundon tayo ni kaging advisory naman sa PDR Rimo, especially silang mawalan ng tiempo pag sa urog sa San Juan de Bautista kapistahan na tawag na biraya sa palabuton na Biyernes anong instruction kag advisory ni Dr. Sipa Joy kay may biray giniguro nga matabo kay ti daw normal naman lang kunara ka sa mga resort mo. Gani, ang importante lang while nga sa mga nagabantay sa dalan nga panagbiabla sa at tinaway na siguro do hindi na usong maggalabay ka mang sabya ka do hindi na guro uso kay ti kung padulong ka sa lubrahan mo mabasa ka may pa pinakdol mo na sa ulong. Sige. Wala ka malang lubrahan kundi nalipuduan mo ng bubuan mo. Lipay ka pa. Kahit magsinggit ka na yung dala. Hindi ba nagatulon ba ito? Ikaw yung kapaligo sa video. Para lang hindi ka na makapahalit sa pariyo mo, ilway ka pa sa gamo. Kung hindi kin masarangan, basig ka na sa katangtiyan mo, kag bisalan mo pagkaon, ginapreparan mo sa lamisa, hindi may kondisyon, ay may problema na natutoy, hindi ka gin magkalipata kay ang supervisor sa life extension mo ng papel niya na ginalimpiwan ng pinain naton. Ang mga igo na nga nagatarapik bangon sa mga pagkaon kag lifestyle ta, hindi na siya malikawan na mahimo amo ng tulaan sa stomach kag colon cancer. So amo ini ang supervisor sa life extension ang makabuligid sa ilo kay ti nagaserbi ini na premium quality cleansing product para gid sa aton. So para nga mag-avoid ka sa sunod nga problema, hindi ka mag-bisita sa doktor, talaan gid life extension supervisor. Aksyon at tayo po na sa balita o sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo. Sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you
salamat kinakson Art Tayhopon, balita gikan sa Kapitolyo Provincial mga kaakson, no? Sige, dalig lang aksyon na Eric Magbandwa kag nga to sining nga mga out of town reporters, may tisianay kulang balang nimo sining nga lawas. Ang beach ang paborito nga katuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing batahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa kung lahi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kun kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa.
Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sinig nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Presyar na tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio.
Bangod Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugaling. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, kag ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic kay iban damo na dulanog dramo diri sa Action si manager suportado gid tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni Ang beach, ang paborito nga katuan sa mga pamilya, kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing batahom nga mga literato nga may background nga beach, ang aton mga social media. Pero nakahibalo bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations, sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa akong layi nga nag-regulate sa paggamit ng plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kun kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan
para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung may tumataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Pasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Dale Salazar para sa action tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pesyar na tayo! Pesyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight ka. Karon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Aksyon Rex Canto, kinakilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018.
Aksyon, balita, banat, huli. Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo. Sa mundo ng politika, balakasan ng showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippines Standard Time las launa 11 mga kaaksyon. Launa 11. Tapos ang iya segundo 11 pa, 5-1 ba? Ay grabe. 1-1-1-1-1. Ay parte. Sige. Kantuan tanay balita ni Aksyon na Eric Magbanwa. Maki-update tanay sining pulis nga nakatero sang duha ka sibilyan sa Barangay 31 syudad sang Bacolod nakipag-ariglo kuno sa mga biktima ho. Pulis gin-release matapos ang 36 ka oras nga pagkapreso sa Police Station 4. Tipro ang nariglo yang crime but ang iyang administratibo do nagapadayon. Yari ang countdown sa report ni Aksyon na Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon Eric! Aksyon Eric! Din siya? Okay. Abi ko kung nawili ka naman sa tubig. Resulta na sa birthday ni Accionel Marmadera, no? Magkag nagaulan pa. Nagaulan pa, butsilingon mabugnaw ang birthday ni Accionel Marmadera, no? May continuity pa na kuno karon magpuli sa kay prepara na to siyang mansyon. Sa San Enrique. Oo. Para naguro si Mayor Gelson Tobiliaray. Ati, ambutan. Ayo di Purma. Teka San Enrique ni si Nilmar Madera. Si Nilmar. Di ba si isa sa mga dinapit niya bisita sa birthday si Mayor Gelson Tobiliaray. Kagang Vice Mayor, pag ambot sinong dang Vice Mayor na? Lipat ko sa Vice Mayor da sa San Enrique, Kagang no? mga konsyal Ang konsyal na ang kilala ko si retired police captain Dingdong Severino, no? Rada? Oo, rada siya. SP member na siya. Bisan tag isa-isa lang sa kalitson, okay na na. Ayo di Purma. Ate, agyo na kay Donols, no? Mayungod to lang da. Sa mga opisyal sang San Enrique okay. Sige. Kami naman kilitay, kag hindi man kami kilalahay, pero mayungod to gina sila tanan. Sa kilala ko nagapangayo kita sa katawran, may gina problema, no? Oo Will follow na lang ni Action Rex, no? Will follow ang? Litson. Ayo di Purma. Sa birthday ni Nilmar, no? Nga magpuli sa karunda sa San Enrique, no? So sa mga sinobaganon sa mga kasimaryo ni Action Nilmar Madera, iprepara lang kamo sa mga suludlan nyo, no? Ayo di Purma. Kung di ka mo kaupos, pwede ka mo ka-take out puli. Hindi amo na yung imo yun daw. Nabunan yung si Nilmar Madera. Nabunan siya magpuli. Saan daw Nabunan mo siya lang kung pati ako to sa Action Radio. Pagpuli mo, makatop sa birthday mo, kamadala pinagtos. Joke lang na mo ni Action Eric, ya. Kung mayara, yawat pa man yawat pa ya. Makusang na pala niya punan pa. Ayo di Purma. Magkata ka mo sa San Enrique kung may harap naman, no? Mag-ira ni si Krasya, ini sa karon mo pagpuli ito sa San Enrique karon, no? Sige, hipsan talaga na, no? Kasi ito rin sa balita, ayos, Kaya ang timpo mo lang alag na, no? Di, ang kaso, kriminal, malutsan na yan ni Kwan, ni Police Staff Sergeant Jeff Tisukatan, pero ang admin case na bulubud lagi ni Action Rex. Ito, bisan mariklo yung mga kaso yung kriminal sa pagkalutag kay Richard Jimenez, kahigo ni Jerome Sibog, pero ting admin case niya magasigi-sige na ya, depende sa investigator on case, sa admin case ni Tisukatan kung ano ang pagpadalom nila sa nasambit na kaso Action Rex. Pero kahapon lang yan na-release ni si Tisukatan after sang 36 hours nga pagka-preso ya sa custodial facilities ng station number 4 katindra natabo ang insidente nga paglutang niya kay Richard
Richard Jimenez atong June 18 sa gabi sa Rizal Street, Barangay 26, Action Rex. Nag-execute na sang affidavit of non-interest ini si Richard Jimenez sa sining nga kaso kag hindi na siya interesado pa magpasaka kaso kriminal against sa kay Police Master Sergeant Jeff Disukatan. Pero ang kaso nga pagkasarapat ni Jorim Sibong nga anak karon confined sa Corazon Locsin Monterribano Memorial Regional Hospital matapos nga ginoperahan ti another pagdiyang surubaron ni Police Staff Sergeant Disukatan nga nadistino ini sa Police Station number 2 bilang isa ka desk officer Action Rex. Sa konfirmasyon ari si Police Major Richie Guhe ang hepe sang Police Station number 4. Ako nag-execute affidavit of non-interest yung si Richard Jimenez, hindi na siya magpasaka pakaso sa pulis ng sini. Ang nasa labas naman, under medication sa Subungara siya, kaya na-operahan ko siya pagwa sa hospital. So, wala may na-file na case against sa tropa. That's why, release siya kagapon bastos sa mundo. Pila ka hours ni siya, gani siya? 36 hours. So kung mag-file kaso, sir, ang nasa labat, separate naman yung kaso kung yung kaso man. Yes, okay. For the information, wala ito ma-retrieve ang bala na nag-igo sa biktima sa resibo. So wala kita may evidence na matutani ang na evidence mo sa crime lab. Kung bala indeed itong slug halin dito bala sa pusil na ginpalupok ni Sargento Disukatan. Pero on the other hand, kung mag-file kaso ni sir ang nasa labat, siguro ato bangon niya separate sa pulis. Of course. Pero atong naigo gidya nga mo gitong tiro nasa to lagi to sir. Nag-execute affidavit of non-interest. And then separate naman ang investigation kay has been required ito sa has been submit 5 folders together with the attachment sa mga report for the administrative case ikaw sa penal affairs service sa tropa. Ano sir, love triangle yung ginalinas niyo? Hindi man, si Jimenez kay ang ex-living partner niya ang managdang pinapamasyaran ng police staff. Wala man sila kung relasyon na doon according sa police sa babae. Tapos sa mga pinirek, settled the both parties, so hindi na lang ako mag-comment with regards sa circumstances surrounding them. Pagsabi si Police Major Richie Guhe ang hepe sang Police Station number 4. At so magtakop, happy birthday magaling kay Richard Traiso. Halina kay Ronat Rihida, Trabasang Valladolid. Report kay ka sa mga... Din sa i-assign eh? Din sa sana sa BCPO for the meantime eh. Sa headquarters sa? Headquarters sa sana kati ongoing pa man yung duty kati ang kaso yung criminal na settle naman niya. Pero admin case eh. Ang admin case ito police na gawin kina naksaris mo. Kung sa regional office sa Ginsailo? Why din sana sa BCPO on duty masagyapon pero ang iyang admin case sige na ya. Ito anytime mapatawag man siya ni Lieutenant Colonel Jomaric Senyo yung ang atong sining Provincial Internal Affairs Service Action X, no? Sige, happy birthday liwat kay Richard Traiso, no? Sang Valladolid. Report kay ka sa PCPO, ako naman sa Action Rick Pagpalo nag-report una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid Akson na Eric Magbanwa sa iluhan tanang balita ni Akson na Rodrigo. Tibo mapakadi sanay kita. Ini may kang tanan sa isa ka persona gin turnover. Nag-turnover blas ang iyar mas lutang ko no. Timayo man ni. Pero why nagida by Lenser? Ini may kang tanan sa strikto nga pagpatuman sa nga tukhang kontra armas lutang. Timayo man niya. At least amatamat lang i-surrender. Kung wala na gidman ti i-surrender lang na ano man ang sitwasyon ng kung hindi pag-surrender ti madakpan kamo sina kalamay hati pa daw plus ang pamilya nyo kaluluoy na. Ibalaon tabing report ni Akson na Rodrigo Tib sa Cadiz City. Yaring countdown sa report ni Akson na Rodrigo Tib. Akson Roger. Yes, Action Rex, ang kapulisan sa siyudad sa Cadiz sa tutok na ron sa ilaman kampanya. Hugot sa kampanya sining tukang kontra armas lutang o kon in short tikal. May ready abbreviation kasi ilang report o tikal.
Tukhang kontra Armas Lutang. Ang isa ka persona ang nag-turnover naman sa isa ka Armas Lutang, isa ka caliber 45 pistol, mga alas 9:50 na sang aga, sang tinarindan nga adlaw sa bayan sa Barangay Son 1, siyudad sa Kansas. Daligin, kuhagin sa kapulisan matapos nga agin turnover. Ang persona nga nag-turnover, gikilala kay Mr. Rafi Delina, isa ka gun owner, kag suro pa sa report, heading caliber 45 pistol, nga sariin wala na sang magasin kung wala sa bala. Ang yara na karon sa kamot sang investigation section sang Cadiz City PNP. Pero pa sa kay Police Lieutenant Colonel Heljan Dispi nga ang ila sini nga Police Visibility Patrol nagapadayon man ang crime volume sa siyudad sa Cadiz ang nagnubo bangod man sa kooperasyon sa mga pumuluyo sa sining ila kampanya sa mga lost firearms. Crime sa katabo daw minimal man lang no, mayara gyud nga kuan mga minor nga mga insidente lang nga mga maoy pero hopefully on hope sa payag sa kapulisan action rec ngati nagapadayon man ang ila sini nga armas kontra o kon baylubugas kag sa sino man maka turnover halimbawa sa isang ka 30 caliber revolver may isang kapaso ka bugas kag subog man ini ang giturnover nga caliber 45 then may ari man ini corresponding nga ginahatag sila nga tigaylo sini sang pag-turnover sang mga armas. Sa aton mga ka-aksyon sa pag-inom bala naton sang kape, ang aton lagi bala nga ginahatag nga Ang beach ang paborito nga katuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing matahom nga mga litrato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat ginaksyon na Roger Gotti. Balita gikan sa siyudad sang Cadiz, Aksyon Nelson Patinio, standby anay no, kay maki-update na sa enkwentro kay NATO sang agabla sa tunga sang North Negros Fighters Rebel Group kag tropa militar sa barangay Minapasok sa Banwa sang Calatrava. No? Ari anay ho, life extension vitamin D3. Ang beach ang paborito nga katuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing matahom nga mga litrato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kon ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa akong lahi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kon kadagatan. Matapos ang balita ni Aksyon Roger sa iluan tanang balita ni Aksyon Nelson Patinio sa area sang Calatrava. Maki-update kita sining enkwentro bla kay nasang agaho. We have Aksyon Nelson Patinio. Aksyon Nelson.
Action Rex nagluntad ang enkwentro sa tunga sang North Negros Fighter Rebel Group kag 79 Infantry Battalion kay na sang aga lasay sa imidya Hunyo 22 sininga tuig. Sa interview sang Action Radio kay Lieutenant Colonel Gigi Habines sang 79 Infantry Battalion Commander, may mga personal belongings na sila nga nakuha sa nasambit nga enkwentro kag wala naman sang nasamaran sa magtimbang nga bahin sa mga insidente. Dugang pa, Action Rex ni Habines nga padayon pa ang clearing operation sang militar sa sitio Tinabyangan, Barangay Minapasok, Banwa sang Calatrava, kon sa diin nagluntad ang enkwentro. Suno pa sa kay Habines, pwede na nga makabalik ang mga tao sa ila sini nga mga puluyan matapos nga ginamando ni Kapitan, ni Barangay Kapitan Johnny Gilot, Kapitan sa Barangay Minapasok, ang evacuation sa mga residente sa mga lugar kagagin pahamtang sa kapilya sa proper sang sitio Tinabyangan. Wala naman nagdugay ang nasambit nga enkwentro sa tunga sa mga rebelde kag militar, samtang padayon pa Action Rex ang paglagas sa mga militar sa mga ginaligar nga mga rebelde. Report gikan diri sa Banwa sang Calatrava, ka-aksyon nyo Nelson Patiño, nasa balita na sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid Aksyon na Nelson Patiño sa iluwan tanang balita ni Aksyon na VJ Apasible gikan sa ikalimang distrito sang probinsya. Ini may kang tanan sa babayi nga isa ka street level individual arestado sa bypass operation sang kapulisan sa Banwa sang Isabela. Yari ang countdown sa report ni Aksyon VJ Apasible. Aksyon VJ. Action Rex, arestado ang isa ka babayi nga ginagkabig bilang street-level individual sa isagin kasa nga bypass operation sa Isabela PNP sa pagpamuno ni Police Captain Joseph Partedas, ang hepe sa nasambit nga istasyon, tinalikdan nga adlaw, Hunyo 21, tag 2022, tak na alas 12:30 sang udto sa may bahin sang Gomez Street, Barangay 6, Banwa sang Isabela. Ginkilala ang suspect sa kay Jovelyn Galanon, 47 anyos, kag residente sa nasambitan nga lugar. Nakuha sa posisyon kag kontrol ni Dalanon ang duha ka mga magagmay nga heat sealed transparent plastic sachet nga nagaunod sa ginapatihan shabu. 1,000 ka pesos nga amo naman ang gingamit bilang bypass money, 1 ka sky blue plastic container, 1 ka duag gray nga cellphone kag 1 ka bypass item nga nagabaloros 1,000 ka pesos. Sa karon, nagkahunong si Dalanon sa kustodiya sa Isabela PNP. Balita nagikan sa Banwa sang Isabela. Ini ang inyo ka-aksyon sa Quinto Distrito. Aksyon VJ Apasible. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat kinaksyon na VJ Apasible. No? Balita gikan sa ikalimang distrito. Isa naman ka mabaskog nga linogong nagigo sa Afghanistan kag Pakistan area, mga 6.1, no? Grabe, no? 6.1 magnitude, grabe. Amo nang pinakalites nga report sang US Geological Survey, mga kaakson, no? Afghanistan, Pakistan area ang inigo sang 6.1 nga linog, no? Bantayan lang dugang sini kay way pa balita nga nabaton kita, no? Sa ato sini nga mga kaakson na constipation ang problema ninyo, ari makabulig ni sa constipation nga ginaangkon naton balukang Ang beach ang paborito nga katuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing batahom nga mga litrato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics.
Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa kung layi. Madugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ang beach ang paborito nga katuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing matahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo nga ang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050. Ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa kung layi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kun kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya ginagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Pasiwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW,
kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sa Alang-alang na ta sa tiyempo diri sa aton sini nga pangalagad. Pasensya ginang wayta malabutan na. Alang-alang gid ta sa tiyempo pabuwasan ta lang ini mga kaaksyon. Sige, salamat gid sa inyo sini nga pakigupod. Nagagda na kita sa masunod nga programang This is My Life. Higa sunod na sa dili gid lamang madugay upod naman kay Aksyon Welma Sugaton. Ako naman ang inyo sini kaaksyon sa Kahanginan Aksyon Rex Cantong. Mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman ka edisyon sa Aksyon Balita.